virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa 88.1 Spirit FM alas 5:33 sa hapon. Maayong hapon, siyudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa intanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok na kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Spirit FM. Nagapangalagat kita sa kahanginan, pinaagi sa emergency broadcast permit. Gaginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang hining estasyon ng ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang Social Development and Humanitarian Arm sang Archdiocese of Capiz. Nagapangalagad ang programa CASAC Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Subong nga adlaw sang Huwebes, petsa 26 sa bulan sang Agosto tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, ako ang inyo alagad. Mangin kaupod ninyo alagad sa pagtuo kag pagserbisyo ni si alagad May Durias
para sa 88.1 Spirit FM CASAC Special Coverage. Sa unang nga porsyon sa aton nga pagpangalagad mga alagad, ang unahon to daray ng weather forecast subong nga adlaw gin-issues ng DOST Pag-asa alas 4 subong nga hapon mayaras ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ nga nagaapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang forecast weather condition sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi maka-eksperyensya mga nasambit nga lugar sang maginalumon ng mga kalangitan nga miyaras sang lapta-lapta nga rain showers kag thunderstorms tugas sang ITZZ. Posible nga mayaras sang flash floods kag landslides tugas sa mga mabaskog nga thunderstorms. Samtang sa kabugusan sang pungsod maka-eksperyensya naman sang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers tugas sang ITCZ kag mga localized thunderstorms. Sa gihapon posible nga mayaras sa mga flash floods kag landslides tugas sa mga mabaskog nga pag-ulan. Ang pinakamainit nga temperatura na record alas 12 impunto subong nga adlaw 29.1 degrees Celsius. Samtang ang sunrise kagainas sang aga alas 5:44 kag ang sunset alas 6:12 sa gabi. Liton kita mga kaalagay sa pagdulong sa inyo sang update sa mga kaso ng COVID-19 sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod, Pilipinas. Sa pinakaulihing status update sa Capiz Provincial Health Office nga napetsahan kagahapon nga adlaw Agosto 25 tag 2021 nakarecord ang probinsya sang dugang nga 63 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Bangod sini nagtaas na sa 629 ang mga aktibo nga kaso kon 9.65% sang kabugusan nga kaso. 30 ang nadugang sa mga numero sa mga sa nag-ayo sa balatian samtang 5,555 ang total number of recoveries kon 85.24%. Isang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi kag nagtaas na sa 333 ang kabugusan nga numero sang mga napatayo kon 5.11%. Sa karon ang probinsya sang Capiz ang nakarecord na o kung nakabalhag na sang 6,517 COVID-19 cases. Samtang sa update sa kaso ng COVID-19 sa Western Visayas, santo sa pinakaulihi nga report o kon case bulletin sang Department of Health Western Visayas subong adlaw, naka-record sang 807 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Region 6. Sa karon nagtaas na sa 11,375 ang total active cases, samtang 100,858 ang total cumulative number of COVID-19 cases. 695 ang nadugang sa mga numero sang report recoveries nga sa karon nagdangat na sa 87,058. 13 ang nadugang sa mga numero sang napatay kag nagtaas na sa 2,401 ang total reported deaths. Samtang sa pinakaulihing report sang Department of Health
16,313 ang nadugang sa mga numero sang mga bag-ong kaso sang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas subong nga adlaw. Bangud singini nagtaas na sa 1,899,200 ang kabugusan nga kaso nga na-record sa aton pungsod. 131,921 ang total active cases, samtang 1,734,551 ang total reported recoveries matapos nga makarecord sang 9,659 newly recovery subong nga adlaw. 236 ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi kag nagtaas na sa 32,728 ang total reported deaths. Nabatian mga kalagad ang update sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sang Capiz, Western Visayas, kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Para sa aton nga mga headlines, Balita Nasyunal, 311 milyon nga Special Risk Allowances para sa mga health workers na-release na suno sa Department of Budget and Management. Kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, posible nga maglab-ot sa 2 milyon sa masunod nga semana suno sa OCTA Research. Balita Regional, Iloilo City Mayor Trenas, plano nga pasakaan sang Kaso ang PhilHealth Regional Office 6. Samtang surgical lockdown sa pila ka mga barangay sa siyudad sang Iloilo, iga-implementar bangud sa dugang nga mga kaso sang Delta variants. Balita Lokal, Pagpangbakuna sa A4 Priority Group sa Capiz, ginsuguran subong nga adlaw. Kag Balita Caritas, Bishop Mesiona sang Puerto Princesa, Palawan, gingganyat ang mga tumuluo nga magparehistro para sa palabuton nga 2022 national election. Bantayan ang mga detalye sang mga balita, mga kaalagad sa pagbalik sang CASAC special coverage. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada semana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kung magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang 2 ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Oras sa 88.1 Spirit FM, alas 5:43 sa hapon. Para sa mga balita, headlines mga kaalagad, Balita Nasyunal, 311 milyon nga Special Risk Allowances para sa mga health workers na release na sunod sa Department of Budget and Management.
Balita Nasyunal, kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, posible nga maglab-ot sa 2 ka milyon sa masunod nga semana. Balita Regional, Trenas, plano nga pasakaan sang Kaso ang PhilHealth Regional Office 6. Kag surgical lockdown sa pila ka mga barangay sa siyudad sang Iloilo, gin-implementar. Balita Lokal, Pagpangbakuna sa A4 priority group sa Capiz, ginsuguran, subong adlaw, kag Balita Caritas Bishop Mesiona sang Puerto Princesa, ginganya ta mga tumuluo nga magparehistro para sa palaabuton nga 2022 national election. Sa pinakauna nga balita national, nagpagwa na sa karon sang pondo ang Department of Budget and Management o kon DBM para sa Special Risk Allowances sang mga health workers. Matapos, o kung matandaan matapos ang pila ka mga panawagan sa mga medical health workers sa mass resignation bisan payara kita sa COVID-19 pandemic. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Royal Marvins Mayordomo. Nagpagwa na sang pondo ang Department of Budget and Management o kung DBM para sa Special Risk Allowances sa mga health workers sa pungsod nga nagabalor sang 311.79 million pesos. Matapos ang pagpamawag sang nilibo ang mga health workers nga mag-resign ng mga ini sa trabaho kung hindi pag-i-release ang ila SRA. Matandaan nga sa nagligad niya si Mana, ginatagan sa pulo kada ni Presidente Rodrigo Duterte ang DBM agud i-release ang nasambit niya SRA. Nagalabot sa 20,208 ka mga health workers sa pribado kag pampubliko ang ginalauman niya makabato sang SRA halin sa DBM. Pahayag sang talatapan, ang mga health workers nga direkta nga nag-aasikaso sa mga pasyente nga may COVID-19, ang magabato sang SRA nga hindi magtaas sa 5,000 kada bulan humalin sa Disyembre 20, 2021 tubtub Hunyo 30, 2021. Ang nasambit niya SRA, magabase sa kung pila ka adlaw nga nag-report sa trabaho, pisikal ang mga health workers, mapapribado man o kung pampubliko kada bulan. Ini nga pondo ang nagikan sa Miscellaneous Personal Benefits Fund and Unprogram Appropriation halin sa pondo subong nga tuig. Dugang pasang DBM, ang DOH kinahanglan niya magpanguna sa pagpatigayon nga matransfer ang nasambitan niya pondo sa mga ospital, treatment rehabilitation centers, pribado nga ospital kag COVID-19 facilities nga ginapamunuan sa mga ini. Alagad mo sa pagtukaw pagserbisyo, Ryan Marvis Mayordomo, 88.1 Spirit FM. Samtang sa dugang nga balita national, magalabot sa 2 million ang projection o kung ang kaso ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas sa masunod nga semana. Suno sa projection, ang pinakabagong nga projection sang UP OCTA Research Group. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Liza Generale. Magalabot sa 2 ka milyon ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa sulod sang isa ka semana santo sa ginpagwa ang projection sang isa ka miyembro sang OCTA Research Group. Suno kay Professor Guido David, fellow sang OCTA Research, naglabot sa 13,573 ang na-record nga bago nga kaso kahapon nga adlaw nga mas mataas sa ila sini ginalauman. Dugang pa sang professor nga hindi imposible nga mag-aabot sa 2 ka milyon ang kaso sa pungsod bangod sa ginapakita sini nga daily attack rate. Kahapon nga adlaw naglabot na sa 1,883,088 ang na-record nga kaso sa mga nalaptan sang COVID-19 sa pungsod. 125,378 ang mga aktibo kag 32,492 ang ginbawian sang kabuhi. Pahayag ni David nga ang average ng kaso kada adlaw ang naglabot sa 15,228 kag 267 ang nagakapatay humalin sang Agosto 19 tubtub 25. Samtang padayon sa gihapon ng pagtaas ng numero sa mga nalaptan sa Metro Manila, apang nagaamat-amat man ininubo. Humalin sang Agosto 18 tubtub 24, ang rehiyon ang may-ara sang average nga 2019 ka mga bag-o nga kaso kada adlaw hasta 13% sa mga sunod nga semana. May aras ang mataas nga growth rate sa nagligad nga semana nga 64% suno sa OCTA.
Dugang pa ni David ang siyam ka mga local government units o kun LGU sa Metro Manila may aras ng single digit o kun less growth rates ang nabotos kag malabon nakitaan nga naganubo naman ang average daily cases sa mga nakaligad nga semana. Magluwas sa Manila, Quezon City, Caloocan kag Marikina, tanan nga LGU sa Metro Manila ang may aras ng critical nga daily attack rate nga nagalabot sa 25 ka mga bag-o nga kaso kada 100,000 ka populasyon. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Liza Generale, 88.1 Spirit FM. Samtang sa Balita Regional, plano sa karon ni Iloilo City Mayor Jerry Trenas nga pasakaan sang kaso ang PhilHealth bangod sa mga wala na bayaran nga utang sa pila ka mga ospital kag subong molecular laboratory sa syudad. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, ibalo naton sa report ni Alaga John Rafael Fabrigar. Plano sa karon ni Iloilo City Mayor Jerry Trenas nga pasakaan sang kaso nga criminal kag administratibo ang Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth Region 6 bangod sa wala pa mabayaran nga utang sa siyam ka mga ospital kag molecular laboratory sa syudad. Sunod sa report ginmanduan sini ang City Legal Office nga tun-aan ang pagpasaka sang kaso sa Office of Ombudsman kag Anti-Red Tape Council batok sa ahensya. Sa pahayag sang alkalde, posible ang nasambit nga tikang bangod ang hindi pagbayad sang PhilHealth sa mga kakulangan sini nagaupang sa mga ospital nga magdugang sa mga higdaan or COVID-19 beds para sa mga moderate and severe cases of coronavirus disease 2019 or COVID-19. Matandaan kagahapon nga adlaw, nagsinapol ang mga local chief executives sa Western Visayas, kaupod ang PhilHealth kay Department of Health apang sunod diri, wala sa gihapon makaobra sang solusyon ng hensya kung paano masabat ang mga problema. Sunod pa diri, hindi na halos madumduman sang iya opisina kung pila na ini ka beses nga nagpadala sa sulat sa PhilHealth may kangtanan sa mga nasambit nga utang. Sa Agosto 24, liwat naman ini nga nagpadala sang sulat sa mga talatapan sa national agencies kasubong sa DOH, DILG, National Task Force Against COVID-19, kag Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, mga sa madugay nga delay sa pagbayad sa mga unsettled claims. Sa datos ng city government, naglabot na sa 932.322 million pesos ang utang sa ahensya sa siyam ka mga ospital kag sa Uswag Molecular Laboratory. Alagan mo sa pagtuo at pagserbisyo, John Rafael Fabrigar, 88.1 Spirit FM. Samtang sa dugang nga Balita Regional, ginpahamtang sa surgical lockdown sang pila ka mga barangay sa siyudad sang Iloilo bangod sa mga dugang nga kaso sang Delta variant sang COVID-19. Ibalaw nato ng detalye sang sining nga balita sa report ni Alaga John Kevin Antonio. Ka mga barangay sa siyudad sang Iloilo ang ginpaidalom sa surgical lockdown bangod sa dugang nga mga kumpirmado nga kaso sa mas makalalato nga Delta o kon Indian variant sang COVID-19. Sandig sa bag-o nga executive order ni Iloilo City Mayor Jerry Trenas, ang mga nasambit nga lugar amuang porsyon sang Jireo Street, La Paz District, porsyon sang Magsaysay Village, La Paz District, porsyon sang Rica Village, MacArthur District, Haro District, porsyon sa Metropolis Subdivision in Haro District, kay commercial building sa tabok sang Arroyo Elementary School, Ambansenya Street, North Monidor, Molo District. Dugang pa diri amo ang porsyon sang Zone 2 Katilingban, Molo District, portion sang Anaros Subdivision, Calahonan, Mandorao District, isa ka apartment building sa Guzman Street, Mandorao District, kag isa ka boarding house in First Home Subdivision, Navais, Mandorao District. Magdugay ang nasambit nga lockdown tubtob alas 5 sang aga sa Agosto 28. Hinbutang naman ang curfew sa mga nasambit nga lugar umpisa alas 8 tubtob alas 4 sa aga. Dugang pa diri dumilian man ang pagwa sa mga residente, labi na mga hindi importante o essential nga lakat tubtob nga matapos ang COVID-19 testing kag sanitation process. Suno pa sa alkalde, siguruhon man nga kuhaan sang RT-PCR testing ang tanan nga nangin close contact sa mga nagpositibo sa balatian. Lauman man ang pagpanghatag man sang ayuda sa mga napektuhan kasubong sang libre nga pagkaon kang mga bulong ang city government. Koopo nyo sa pag-alagad kapag serbisyo, ini si Kaalaga John Kevin Antonio, 88.1 Spirit FM.
Samtang sa balita lokal mga kaalagad, nagsugod na subong nga adlaw ang pagpangbakuna sa Capiz Provincial Health Office para sa mga A4 priority group diri sa probinsya. Hibalo nato ng detalye sang sining nga balita sa report ni Alagad John Kenneth Fabrigan. Ginhiwat ang kick-off activities ang pagpangbakuna sa mga individual nga kalakip sa A4 priority group sa probinsya sang Capiz subong adlaw sa pagpanguna sang Capiz Provincial Health Office nga ginpahamtang sa poolside sang Capiz Villarreal Stadium. Ang A4 priority group ang inkabugusan sa mga frontline personnel sa essential sectors, kaparehas ng commuter transport, mga manugbaligya sa mga pribado kag pampubliko nga mga merkado, mga nagatrabaho sa manufacturing sang pagkaon kag medical workers kag subong man ang delivery workers. Magluwas sa mga ini, yara man sa nasambit nga subgroup ang mga yara sa financial services sa mga private kag government services, nagatrabaho sa sektor sang hotels and accommodations, mga pari, pastors kag iban pa nga mga religious leaders, security guards kag mga media practitioners. Dugang pa diri, lakip man ang mga frontline workers sa law o congested places, government workers sa transport kag quarantine inspection. Kadungan sa nasambit nga aktibidad, ginpahayag man sang PHO nga mayara sa mga lugar ang priority target nga makabaton sa Sinovac Coronavac vaccines. Ang mga ini ang ginalakipan sang 14 ka mga local government units, magluwas lamang sa Evisan, Maayon kag Mambusaw. Personal nga nagtambong sa nasambit nga aktibidad si Capiz Governor Esteban Evan Contreras, kaupod ang iban pa nga mga representatives ng government agencies. Sandig sa datos ng Capiz PHO, nga napitsahan Agosto 25, naglabot na sa 102,216 ka mga Capiznon ang nabakunahan sang first dose, samtang 76,670 naman ang fully vaccinated. Target sa probinsya ang makabakunahan ng 544,670 ka mga individual, agud malabot ang herd immunity sang Capiz. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Spirit FM. Samtang sa Balita Caritas, ginganyat sa karon ni Bishop Mesiona sang Puerto Princesa, Palawan ang mga tumuluong nga magparehistro para sa palaabuton nga 2022 national elections. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, hibalo naton sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Masunod na ginapatigan kampanya sa Apostolic Vicariate Puerto Princesa, Palawan, agud maganyat ang mga pumuluyo nga magparehistro kung asikasuho ng ila rehistro bilang preparasyon sa 2022 national election. Suno kay Puerto Princesa Bishop Socrates Mesiona, chairman sang CBC Episcopal Commission and Mission, ginatutukan sa karon sang Vicariato ang kampanya agud na parehistro ang mga pumuluyo, ilabi na ang mga kabataan kag maasikaso sang mga nagsaylo sang ilistaran ang ila sinirehistro sa lugar. Pahayag sang obispo nga ila sinipabaskugo ng pagpangganyat sa mga pumuluyo nga magparehistro agud makaabot sa nabilin nga 30 ka adlaw agud makaparehistro sa Commission on Elections. Dugang pa sini, nag-apilar na sila sa mga wala pa nakaparehistro kag mga transferees nga sikasuho na ang ila rehistro samtang may nabilin pa nga mga inadlaw. Mahibaluan nga nagpahayag na si Puerto Princesa Bishop Socrates Mesiona kag Catholic Bishops of the Philippines Episcopal Commission on the Laity nga ang pagpartisipar sa mga butang sa siyudad, partikular na sa nakatala nga pagbinutuhay, isa ka konkreto nga pagpakita sang pagpalangga sa tagsa kag isa subong man sa pungsod. Sa karon mayara na lang sang 36 ka adlaw ang voters registration sang COMELEC, apisar ginpalawig ang oras sa pagparehistro sa tratapan, apang ang natala na nga petsa ang napagapabilin sa gihapon tudtod Setyembre 30, 2021. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Nabatian mga kalagad ang mga balita gikan diri sa Hulot Balitaan sang 88.1 Spirit FM para sa subong nga adlaw sang Huwebes petsa 26 sa bulan sang Agosto tuig 2021. Ginulong sa inyo sang aton nga mga news correspondents kag field volunteers.
Oras naton mga kalagad, alas 5:58 na. Wala na kita sang tiyempo diri sa CASAC Special Coverage. Madamong salamat sa tanan nga nagupod sa aton sa siningay edisyon sang CASAC Special Coverage. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, sa pangalan sang atong Program Manager Father Francisco Casalda Jr., Station Manager Reverend Father John Dave Ibalia, kag sa mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag aton Partner Technical alagad Maria Jean Lorin Baldos. Ako naman ang inyo nangin alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ni sa alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM, CASAC Special Coverage. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Nagapamati kamo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. pour forth, we beseech you, O Lord. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati,